aton itaas sa aton kamot sa aton amay. Our most gracious eternal heavenly Father, we bow down before your throne. We worship you in spirit and in truth. Heavenly Father, open the heavens, pour out your spirit. Lord, move in your own special way. We are hungry. For your word. Hallelujah. Oh God, ikaw ang namong tinapay, ikaw ang Lord ang tanan-tanan para sa among sugo. Puna pawasa at tagsa-tagsa sa among. Yeah, Lord, sa tanan na nagkinanglam sa ang imutando kayaan, those who are watching with us by a live streaming, Lord, you touch them wherever they are. Heal them physically right now. Silang may ginabatsyag, O Diyos. Pray for them, Lord. Silang nagaluya, nagakinalan sa imutandog, Lord. Lord, papaguna sila, subong. Touch them, Lord. Mataas ang imukamot, malambot ni mo sila. Tanduga sila. O Diyos, salamat sa pribiliyo kayo na nakasimba. Kamagasimba kami sa iyong padayon. Lord, naman ang rason nga rin kami din sa iyong. And also thank you, Lord, sa pribiliyo na kami magadulong sa among tithes and offerings. Ginabalik naman sa imo na naintindihan naman nila Ginoo. Lord, salamat sa iyong promesa. Nagapati kami nga nag-epekto na ina sa among. Din ang humble mo, Lord, that you'll open the heavens and you're going to, Lord, pour out the blessings sa amon. Din huwag na kami si Mambutanga. Ginabato na muna na, Lord, si Mambutanga. Salamat. Salamat, Kaya. Kapadayon ikaw, O Diyos, magagamit sa akon bilang latayan sa imo pagpakamayo pagkato si mong kabataan. Ang bilog ko nga pagkatao, gamita para sa imo kadayawan. O Diyos, subang palangadaan, ginabalik na namon ang tanan na dungo kagimaya. Sa imo dako, kamhanan, matamis ka pangalan. Pangalan ni Kristo Jesus at tanan mga siling. Amen. Amen. Okay, so before sa ngayon padayon ng mensahe, mga katuran, share na itong jutay ang itong iya experience kagapon sa itong water baptism. I don't know kung may mga picture ako din ng jutay. Jutay siguro yung kopya ko mala ni siya. Siguro ang iba nakakita naman sini mga katuran. Okay, dito kita kagapon sa Punta Taytay, Blackbird Resort, kag mayara sing size 26 kabilog ang nagpa-water baptize. Sumuna sila ang mga itsura sa nga tuwangin pantugmawan. Kag kanami gid mga katuran. Kanami gid ang spirit ni Lord. Although sang iban siguro ay maka-attend kay medyo daw nagulan. Expect kita nga mas magdamo pa gid, pero amo na iya ang gin-allow ni Lord kagapon, 26 sila kabilog. Kag sa mga upod ni counselor, tatlo ni sila. I think ang isa wala dre. Basa pa ni sila kagapon. Gaulan mo, ginsulay nilang ulan. Nung butsilingon, ulan man o kung init, wala sing may makapugong sa tawo nga naka-intindi.
Amen. Amo na ya kung wala si may nagtiklod sa imo, wala ka na pilitan, imo na ya desisyon. Amo itong example ko sila kagapon. Era na sa Bible eh. That one time, may story sa Bible, ang Yonok kag si Philip nagasakay sa chariot. Kag samta nagasakay, gina-explain ni Philip sa Yonok ang verse dira sa Isaiah about kay Lord Jesus. And I know, ginpabato niya ni sa Ginoo. Kag sigurado gina-explain niya man ang water baptism. Kay hambal sang Yonok, sila niya may tubi. Itudlo yung tubi na agyan nila. Siya may tubi na oh. May sapa siguro na agyan bala. Di siya nga, anong makapugong sa akon nga hindi ko matugmawan. So nag-decide ang Yonok. Dira-dira mismo. Pundo sila sa karwahe. Intos mugya ang Yonok. So munang but silingon, kung ikaw nakaitsindi, ginatuman mo na kagwala sing may makapugong sina. So kagapon, 26 sila kabilog. Kagkatahong gin mga kauturan. Because ang iban sinidugay na, ang iban rebaptize. Pero ang nakita ko dira mga kauturan, na resulta bala sa pag-intindi. Kaya ang pagtuo, nag-aabot lang na kung maka-intindi ka, tinag-aabot na sa punto nga naka-intindi, kagluyag mo iya, nga maklaro bala. Hindi na ka mag-una-una pa nga basi-basi. Hindi, wala na damo istorya. Ari Lord ah. Submit ko sa imo ang kabugusan. Water baptize. Kag after sa toti, nag-fellowship kami. May kaon kami to. Ang iba nag-una, pero may nabilin. Kag na-bless ko mga kauturan because may isa kautod iya. Gin-cheer ko man ni Kagina. Kag-aari na siya subong. Kag na-bless ko. Actually, si Joanne. Joanne, tindog Jobe, palihog. Oh, gamay lang ni siya, pero grabe ang pagtuo. Joanne, mga pinalangga, palakpakanta si Joanne. Kay nga aman, na-bless ko Jo sa ginsier mo. Di, wala man ko na naka-istorya sa iya. Pero paano ni siya na daladri sa Ginoo, tungod man kay Sister Connie. Oh. Kon, tindog. Salamat gin nga nagpagamit mga sa Ginoo. Okay, hindi to aksidente ang tanan eh. Kay Jo, pwede ka nakapungko. Hindi ito aksidente ang tanan eh. Kung mo tanawan bala, I don't know, dugay na no? Pila katuig na niya, apat na siguro katuig. Nag-meet ni sila dito sa Babaw Plaza Mar. Daw, kung sa natural daw ka-aksidente lang. Oh, ha? Ah, sa 888. Okay. Kita mo na, ang gamit pang 888. Dito ka muna nakita. So, in-share ni Kone, si Lord, okay, na open ang spirit, ang heart, ni Joanne. And then from that time on, nagsimba siya. Kag isa kabutang mga kauturan nga natandog ako is, wala ko man nabatian eh. Wala man na siya gasugid sa akon. Imagine bala sa dugay na sa karun pa lang ko kabalong. Damo na siya nakantuan nga lugar. Pero diri lang gid siya mga kauturan. Nakita yan, Diyos buhi. Siya, diri lang kuya nakahibi. Damo mo na bala mga ekspresyon niya. Diri siya gintandog sa Ginoo. Hindi lang gintandog sa Ginoo, kundi naka-intindi siya kag ginsalbar siya sa Ginoo. Grabe man testimony niya eh. Mga naagyan niya bala, napatay si tatay ya. After 6 months, nagsunod si nanay ya. Ano na bala? Negosyo ya. Okay? Down tanan. Depression siya. Nag-rescue ang Ginoo. Kagambal ya, kung ano ako subong pastor na tungod sa Ginoo. Kag... So ang sa sulod kun ina wala pa nimo maeksperyensyahan amo na naman ang imo desire ang baptism sang aton holy sang aton spirit is nang baptism sang Holy Spirit. Okay, basahon ta nay ang aton ira teksto para ta sa kelema subong next Sunday matapos na ni hambalya. Therefore, leaving the discussion of the elementary principles of Christ, let us go on to perfection, not laying again the foundation of repentance from dead works, faith towards God, doctrine of baptism, laying on of hands, resurrection of the dead, and of eternal judgment. So, resurrection of the dead kita subong. Then next is eternal judgment. Now, siguro nakauna-una kita, nga importante ang resurrection of the dead. Gimutang sa number 5. Nga man,
Ano ang ara dira, mga katuran? And so today, amo nang aton niya diskubrihon, kag amo nang aton tun-an. Okay, so ara kita sa resurrection of the dead. Now resurrection, the word resurrection, sa background aton is 104 times gin sulit-sulit sa New Testament, bago nga tugon. 104. So, importante ni siya. Importante siya, mga katuran, kag ginatawag ini nga the strongest pillar sang aton pagtuo. Magsilang pillar ang nag-support, haligi, nga kung wala ni siya, marumpag ang aton pagtuo. Pero kung ari ni siya, mag-backward kita, mga katuran. Basahon tanay, ang hambal sang Biblia, silingya sa 1 Corinthians 15, 16 to 19. For if the dead are not raised, then Christ has not been raised either. And if Christ has not been raised, your faith is futile, and you are still in your sins. And then those who have fallen asleep in Christ are lost. If only for this life we have hope in Christ, we are to be pitied more than all men. Now, verse 19, in-highlight ko na masyado because sa Ilunggo, silingya, kung ang imo paglaom, ari lang sa subong, present, sa kabuhi mo subong, mientras buhi ikaw, silingya, kung dira lang kutob ang imo paglaom, silingya, ikaw ang pinakamakaluluoy na tao sa kalibutan. Makaluluoy. Because ang kamatuoran is amo ni siya, ginabalik-balik ko ni always. Ang kamatuoran, kaya di mo ni siya pwede nga ipahigad siya at tubangon mo ni siya. Ang kamatuoran is ang kabuhi naton malipot lang. Ang kamatayon sigurado. And of course, ang paghukom, sigurado gin. Ang bot silingon, mga kauturan, nga ang aton iya kabuhi, kita tanan, mauntat ni siya. So in other words, maabot ang kamatayon. Sto? May ari diri nga mga siling, di kuya mapatay? Kita tanan, mapatay ta, mga kauturan. Masugot ka kag sa hindi, mapatay kita tanan. Amo ng kamaturan, hindi ta malubak. Okay? Born again ka man, o kung hindi born again, mapatay ka gin. See? So, importante inisubong nga agin butang sa Ginoo ang resurrection of the dead because kung anak ka na sa Ginoo, nakabaton ka kay Kristo, genuine ka nga born again, mga kauturan, gin, pasaligan niya ikaw sang pagkabanhaw. Amo na subong. Ang gusto na itong tagaan bugat. Amo nang nakalain sa aton sa mga wala ma-born again because kita nga born again, mga kauturan, gin tagaan kita sa Diyos, gin pasaligan kita sa Diyos, sang pagkabanhaw nga ginatawag. Resurrection. Okay? Resurrection of the dead. Mga mabanhaw kita halin sa patay. Because ang versikulo na gasiling, kay kung ang mga napatay siling niya, hindi mabanhaw, so siling niya ang Christ siling niya, si Kristo, wala man nabanhaw. Kaya ang buti silingon, atong pagkabanhaw gali ni Kristo, amo to mga kauturan, ang sample nga ginatawag. Ginsample ni Kristo mismo ang iyakaw galingon, himo iyang ehimplo, sample ya, sa aton nga sumulunod ya, nga hinali kung kita magbaton kang magsunod sa iya, amo man ang matabo sa aton, ang natabo sa iya. Nga kung nabanhaw siya, subong man ang tanan nga nagsunod sa iya, mabanhaw man. Okay? Amo na siya. Siling dasun sa versikulo, because if Christ had not been raised, your faith is futile. Siliya, kung ang pag, si Kristo wala ihimplo na banhaw, wala pulos pagtuo. Wala. Wala gid.
wala gid mahimo, wala pulos. But because si Jesus the banal, mga katuran, ang pagtuo naton nangin may pulos siya. Kamang hambal sa bersikulo. You are still of your sins, siling kay kun wala si Kristo na banal, subong man wala kita mapatawad sa aton mga sala. Amen. Kamang hambal sa bersikulo. In those who have fallen asleep in Christ are lost. Sila nga mga napatay. Inami isang expression niya kay ang mga genuine tutuon nga born again. Ang panawag sa Ginoo sa Biblia, sila niya nagakatulog. Hindi nga napatay. Fallen asleep. So, kung nagakatulog, meaning mabugtaw na siya. Nagtulog lang eh. Ginpaanggit sa Ginoo subong sina agudto ikaw kag ako makaintindi kag makaangkon sang paglaom nga hinali kon magabot sa punto nga magabot ang kamatayon sa aton kay indi nato na madinay indi kita dapat nga mahadlok sini tungod kay ginpasalig kita sang Dios kung hinali mapatay kita ang pananaw ya daw nagtulog lang kita kag magabot ang tion nga pukawon niya kita. Amo na ang buti na silingon. Ya if only kay kunang aton niya kuno paglaom iya dire lang sa sini sa kun buhi kita, in other words wala kanaya paglaom tapos ang kabuhi mo o tapos ang kamatayon mo kun wala ka sina siya ikaw ang pinakamakaluluoy nga tao sa kalibutan. Pero kita indi kita makaluluoy sa rason nga nabal-an naton mga kauturan nga sigurado nga hinali mapatay kita magabot ang tion banhawan kita. Amen. Amo na siya. So kinanglan nga maintindihan ta na pundasyon ni remember elementary principle ni siya. Yan ang pundasyon ni siya. Maintindihan mo na kag ma-apply sa kabuhi mo kay kun sa natural pa na klase na hindi ka man kapasar kung hindi mo maintindihan. Hindi ka kalumpat sa grade 5 ni sa subong, no? Hindi ka ka-grade 6 kung hindi ka ka-agi grade 5. So, dapat settled sa heart mo subong na may ara kaya assurance. Amen? Nga ang pag-alagad sa Ginoo ya hindi iya palagpat mga kuturan, kundi kabalo ka. Hallelujah. Kabalo kaya. Kabalo ka sang direksyon, kagkabalo ka sang imo destinasyon, ang imo pagkatuan. So, muna kung nga importante ang resurrection, tungod mga kauturan, kung wala resurrection, wala gidya pulos ang tanan. Amen? Wala pulos. Okay, padayon kita. And of course, si Jesus, sa ari sa saduta, ang muning pinakamabakod yung promesa sa iya mga apostoles. And John 11:25, Jesus said, I am the resurrection and the life. He who believes in me will live even though he dies. Now you see, inisya mga kauturan, claim ni Jesus, kag-promise siya. Duwa mo lang ni kabutang, either hindi ni husto o kung husto ni siya. O kung gabutig si Jesus Christ o kung gahambal sa tuod. But we know that Jesus Christ, karakter sa isa, ka-Diyos, hindi siya pwede magbutig. Diyos siya eh. Pag nagbutig siya, nauntat ang iya pagka-Diyos. And since hindi siya pwede makabutig, pues matuod ang promesa, kag kung ikaw genuine nga anak sang Ginoo, dapat patihan mo ni siya. Nga inang Jesus, nga ara sa sulod mo, nga ginbaton mo, nga ginakabuhi mo, siya siling niya amo ang pagkabanaw. Amo nang rason nga makagarantiya nga hinali kung mapatay ikaw sa uliban hawon ikaw, it's because ang resurrection ara sa imo. Ara si Jesus sa sulod mo. He who believes, amo ni kita, sino man siling niya nga nagbaton, sino man nga nagborn again, nga matutuod siling niya, magakabuhi siya. Kag siling siya, bisan siya, mapatay. So two weeks, wipe, no? Last week,
ginlubong naton si Brad Nune, ang isa sa aton mga aser. Siguro dumduman nyo ang iban, why, si Uy Kabaluna, kag, hindi nyo na sa makita. Ang isa ba lang aser naton nga, puti na ng buhok niya. Si, I think siya siguro ang pinakagulang, 79 years old, Brad Nune. Well, ato na siya naguna. Kagamuni ang ara sa akong heart. Actually, isang atuta, ginlubong naton siya. Because nagapati ako nga si Brad Nune, upod ng iban man nga naguna, nagtulog lang ni sila. Amen? Gatulog lang ni. Tikon matabo man na, for example, sa aton. Okay? Hindi pa magbalik ang Ginoo. Wala kuya nagasiling. Kay wala gusto nga mapatay. Sto? Kagiban di na istorya, pastor. Ah, wala lang bala patyanay. Hindi mag istorya, patay-patay. But you see, realidad ni siya mga katuran. Okay? Hindi dapat mahadlok sini. Realidad ni siya, amon ang kamaturan. And that's the reason kung nga ang resurrection of the dead ara sa elementary principle kay nakabalo na ang Ginoo nga duro anak sang Ginoo nga nakulbaan mapatay. Ti amoni ang antidote, amon ang mabulong mga katuran kung maintindihan mo. Okay? Humbal ka na like Paul. For to me to live is Christ and to die is gain. Nga nakahambal siya nga ang kamatayon, ginansya. Paano? It's because ang resurrection of the dead. Because kung mapatay ka, buhion ka man sa Diyos. So anong panawag mo na, hindi na ginansya? Pero kung wala ka kay Kristo, kag hinali ka mapatay, utod wala ka ginansya. Disgrasya. Nga aman, makadto ka sa impyerno. See? Amo na siya. Ang hambal sa Revelation chapter 20 verse 15. The box were open. Siling niya. Abrihan mga libro. And whose name are not found written, siling niya, in the book of life are being cast into the lake of fire. Kundi ka makita ang imong ngalan na sulat sa libro sa kabuhi, siling niya, itagbong ka sa impyerno. So, disgrasya. Pero kung ang pangalan mo, nakalista mga katuran, hallelujah, recipient ikaw sang resurrection. Naging promise the Lord. Hallelujah. So, banhawon ikaw. Amen? Amen. So, kung ang kaso ginman, iti, way tamanig na pangayo, maguna kung sino man sa aton, okay lang. Amen? Wala na mo ah. Ano pa na nga problema? Wala kaso ah. Amen. Sini Paul, kung buhi ko, iya ko sa Ginoo. Kung patay ko, iya man ko sa Ginoo. Hindi na problema. Amen. Patay, buhi. Iya sa Ginoo. Iya ka sa Ginoo. Amen. So katahong gid. That's why amo na kanami gid. Kaya mong ginadlukan na sa iban. Yeah, especially nagasulod ka na sa old age. Isip ka na na mo, pitik na siya mo. O sunod tuig, dugang. Dugang ano, iban sa kabuhi mo. Nag-iban. Ginakulbaan. Ano na lang ni? Basi, utod, hindi dapat. Hindi dapat gin, mga kauturan. Alright? Itugyan natin sa Ginoo, siya ang kakapot sang tanan. Kung hindi mo pa chimpo, hindi na yan, mga kauturan. Hindi ka maano, munang aton ekspresyon. Hindi ka maano. Hallelujah. Si Lord ang nagakapot sa imo. Kung ang kaaway daw patyo niya ikaw, wala problema. Kung hindi pa natimpo, buhion ka na sa Diyos niya. Amen. Natabo na na, dere sa nagsimba kagina per service, sa kaduway na nga Domingo, si Brother Rod Jimena, ang daanta nga membro. Itong inambal ko nagligad, ari naman sa kagina. Because, gin-explain, ko mga kauturan because recipient siya sang laying on bands kay patay na siya eh na COVID siya mo patay na way na kuan na eh wala na yung mga bata gahibi na gakuan na pero din sa sulod hindi pa na chance nga hindi natong tagaan ang Diyos
some way. Amo nang ato ni moon gid kung kita ta daw imposible, wala may madula sa imo. Pangamuyo release mo ang power ni Lord. Hallelujah. So dito ginlihan sa kabataan, paglihan gin pray, paglihan buhi. Nabuhi pa. Amen. So anong but silingon? Amen. Kung hindi mo pa chimpo, okay, hindi pa ginaya. Okay? Buhi on pagkana sa Ginoo. Amen. All right. So muni. Okay, padayon. So everyone who is born again, tandaan ta gini, has already in them the power of resurrection. Tandaan ta gini. Kay kung kaisa ka kalipat kita na eh. Now ang paminsar naton okay man to kung mapatay ta banhawon ta sa Ginoo. Okay, ginambal sa Biblia, pero hindi lang gali kaya muna, kundi gindugang sa inyo explain nga subong nga buhi ka, ara na subong ang resurrection power sa sulod mo pagi sa Espiritu sa Ginoo. See? Grabe yung assurance. Ara na. Ara na. Hindi mo lang nakita, pero ara na. Siling sa versikulo, and if the Spirit of Him who raised Jesus from the dead is living in you, tiisinunin siya ng Spirit. Of course, Espiritu sa Amay. Okay? O kung ang balaan ng Espiritu Santo, silinya, kung ang nagbanhaw, silinya, kay Kristo, kundi si Kristo nabanhaw, atong Espiritu nga nagbanhaw kay Kristo, silinya, basahong taliwats, He who, silinya, the Spirit of Him who raised Jesus from the dead is living in you, kung amumang to nga Espiritu, ang ara sa sulod mo, silinya, He who raised Christ from the dead will also give life to your mortal bodies. So silingya, ato nga Espiritu nga nagbanhaw kay Kristo sa mga patay, amo man to nga Espiritu magahatag sang kabuhi, silingya sa imo mga lawas, mortal bodies, through His Spirit who lives in you. But silingon, subo nga buhi ikaw, okay? Ara ni siya sa sulod mo nga daan. Okay? Kagkuninali, mapatay ikaw, okay, ara lang na sa gihapon, pero mahulat sa isang timpo, natalana sa Ginoo, which is, amuna ang pagbalik niya sa uli ng adlaw. Amuna ang supon. Next nga versikulo nga yata ko sa inyo. Okay, Thessalonians chapter 4, 13 to 18, nagasiling. We do not want you to be ignorant. So mo niya ang desire sa isa si Paul nga ambal. Iko luyag may ara diri sa inyo ya nga ma-ignorante kamo o hindi ninyo maintindihan. See? Hindi luyag ni Lord. Hindi luyag ni Lord kag amo nang balatyagon sa isa katutuod nga lagad sa Ginoo si Paul diri sa Thessalonians. Of course, amo man ang akon balatyagon sa inyo mga uton. Hindi ko luyag na may isa sa inyo na hindi makaintindi siya niya. Okay? Nga aman. Kung hindi mo ni maintindihan, kaya pwede kagit. Why? Because kung matabo, kaya nagkatabo na siya. Example, maglain ang pamatsyag mo. Okay? Tungang gabi, kagahon, hindi ka ginawa, gumutok ang lugar mo, pack, ginerbiyos ikaw, may nakaagi sin eh? Ha? Huya ka mo, agi ko na. Ako kaagi man ko na. Agi ka mo na? Oh, huya na ka mo. De, taas ang nakaagi. Why huya, huya? Oh, kuduro galit. You see, so kinanglan tani nga mensahe. Amen, kinanglan tani. Kaya nga aman, looking back sa sinang eksperyensya mo nga naglalain ka muna, ako amo man ay. Kalain pagkatapos mo, why ka man mano kay ti siyempre ginbuligan ka man sa Ginoo. Pero perde ka gid. Nagluya ka mo. Why ka katulog, tanan-tanan, damo dula sa imo. Diba? However, kung maintindihan mo ni subong, mga katuran kag i-exercise mo ni dako siya nga sa mabulig sa imo. Kung mag-strike ang kulba, mga katuran, for example, okay? Remember,
Remember that Jesus is the resurrection and life. Siya ang pagkabanaw, siya ang kabuhi. Alright? Nga kung anuman ang matabo, kag hindi pa na plano sa Diyos iya nga mapatay ka sinanga tion, hindi ka gina mapatay. Okay? Hindi ka na mano. So tindugan mo na siya, bisan lain ang pamatyag mo, ma-insist ka kamagsiling hindi ko yamano. And then, mga kauturan, of course, batuan mo man. Okay? Hindi nga nagsil ka, hindi ko mano, kunano man. Ano bala, ang kita, kaway, mga kauturan, either, in my case, tindog ko na yan. Okay, malakat-lakat ko na. Siya gagawa ganito sa balay. Amen. Gawa ko. Kag-tanaw sa babaw, kung ano man da. Amen. Kag-gina-declare ko, Hallelujah, Lord, hindi ko yamano. Hindi ko maano. Nga kung kaysa ginabalik-balik mo na, hindi nga nahadlo ka. That's why naghahambal ka. But ginahambal mo nga may pagsalig ka bala. Lord, hindi ko yamano. Amen. Ginakumpisal mo na. And because nagapati ikaw sa promisa ni Lord. Hallelujah. Nga kung in kaso mangid, nagyan ko na na eh, in kaso mangid nga daw amo nagid. Kabalo ka, ti wala ka na may imo mo. Ti ang imo so Lord, ya, hindi ka na mag-struggle. I said, Lord, okay. Kung amo na ning time, tawagon mo ko. Salamat, Lord. Limitadong may mo. Gamo ka na na. Kung sa aton pala, complete ka na yung nag-surrender sa iya. You know, you will be surprised. Di na nagaling ng ekspresyon. Hindi ka mano. Kasi every time nga matabo na, amo lang ginaginay mo ko. Kag-utod na ka-survive. Hindi ka mano. And in kaso gidman, mga kauturan, in kaso gidman, wala tanagi na. Kung in kaso gidman, for example, kung kuwaon man kayo sa Ginoo, praise God, ini nga minsay, amun siya mabulig sa imo, kag hindi magkabakulbaan kaya po. Lord, mabanhaw ako. Anong ambal ni MacArthur gani? I shall return. MacArthur lang na yan. Kita yung mga utod, hindi lang magbalik kita, kundi mabanhaw kita. Amen? Banhawon sa Diyos. Di amo niya ang grabe. Okay. Saling niya, about those who are asleep, hindi luyag ni Lord, nga mangin ignorante kita sa ilang mga napatay. Pero ang expression niya rin, natulog. You may not grieve on others who do not have hope. Siniagod to nga hindi ka mo iya magpariyasin ng iban nga nagapangasubo sila nga aman. Nakulbaan sila nga aman. Wala sila kainsindi. Wala sila sininga paglaom. So ikaw kagako nga mayari sininga paglaom, hindi ka dapat magkasubo. Amen. Hindi ka dapat magkasubo. Hallelujah. Kaya kung chimpo kag-chimpo mo na, pribiliyo mo na, ginatawag ka na sa Diyos, siling ni Lord, puli ka na anak. Hindi kaya taga-duta. Tagalangit ka. Ginatawag ko na ikaw. Hallelujah. Dali na diri. Welcome. Sulod ka sa ginarian sang imamay. In case, wagin man wala. Di wala struggle. Yung mga ibang mga katuran is, pati natin sa istorya na, ang mga kapulok, kasinggit, ang ibang ga... Before wala sila mapatay? Why? Wala sila yung paglaom. Wala sila paglaom. Amen. Ang anak ni Lord, before siya kuhaon, Hallelujah, nagadayaw pa na sa Ginoo niya. Hallelujah. Nag-worship sa Ginoo. Amen. Amen. All right. Sila niya din pa tayo ta. For this, sila niya will declare to you by the word from the Lord, that we who are alive, who are left until the coming of the Lord,
will not precede those who have fallen asleep. Okay, kuning balik ng Ginoo. Balik ng Ginoo. Okay? Siling niya, hindi kita mag-una sa ila ng mga napatay. Hindi. Siling niya, kay ang hambal sa Biblia, unahon sila sa Diyos banhaw. Amen? Sudira ng resurrection. Unahon sila banhaw sa Ginoo. What about us? Kita nga buhi, siling niya, kita nga buhi, kinaman, buhi, siling niya. Liwaton sa Diyos. Ini nga itong lawas. Ini lawas, ini nakasulod to eh. See? Ini physical nga lawas mo. So isla niya sa glorified body. So mo nang ikatatlo nga stage sa atong kaluwasan, nga gina-explain na itong glorification. Pagbalik na ni Lord, i-change yung body mo. Hallelujah. Into a glorified body, just like sa mga napatay, pag-resurrection na sila, glorified body man kita nga nabuhi, and then the Bible says, together, sila niya, i-caught up kita sa Diyos, rapture, caught up kita sa Ginoo, and we will meet the Lord in the air. Sugataon ta si Lord, dito sa babaw. Amen? Amun ang aton iya paglaong, amun ang hambal diri mga kauturan. And so for the Lord Himself, padayon ang bersikulo, will descend from heaven with a cry. Manaog si Jesus mo. Manaog siya, alin sa langit, manaog siya, may singgit with the voice of an archangel and the sound of the trumpet. Matingog ang trumpeta sa Diyos. Hallelujah. However, ang genuine nga anak sang Ginoo lang ang makabati sini. Because ang iban, wala na sila kabalo eh. Mag-rapture, hindi kabalo ng iban mo, madula ka. Kita nyo, may mga video sila iban eh. Oh, istorya, madula, see? Diin na to sa man, uy, nagali. Oh, amo nang matabo. So, ang subo sini, example ko ng aeroplano bala. Ang piloto is genuine gidya nga born again. Duwa ka piloto. Example. Galupat sa babaw, puno pasahero. Pagtingog sa trumpeta, kaisama lang nimo ang pagbalik sa Ginoo. Teato sila yan sa babaw. Dula ang piloto. Galupat ang aeroplano, wain na piloto. Di okay lang kung ang mga pasahero, tutuod man nga born again, kay madula man ato sila mo. So ang guwaya, ang bilin tanan ang hindi born again. Dako nga disgrasya na. Nauna nyo, dako nga disgrasya na. O bisan bus na lang. Imaginable, dira, sa pinaka-busy. Nga street abi, gidinalagan, baskog na. Kaladula ang driver na, anong matabo na. Binunggo anay ang mga salakyan. See? The Lord Himself, saling niya, will descend from heaven with a cry of command, with the voice of an archangel, with the sound of the trumpet of God, and the dead in Christ will rise first. Panahon sila. Hallelujah. So, hindi ta magkadlo kung kwaon ta sa Ginoo. Kiti, banawon ka man gyapon eh. Amen? Amen, gay? Hindi ka mo excited siya niya. Sila niya, then we who are alive, who are left, will be caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air. And so, we will always be with the Lord. Upod na kita sa Ginoo. Hallelujah. Thank you, Jesus. So, importante ang resurrection of the dead, gamaintindihan mo, kag ma-assured ikaw sina. Kay ti, ginaatubang mo ni siya eh, ang kamatuuran, nga hindi ka kabalo kung saan o ka kwaon ni Lord, kung saan o ka mapatay. Pero hindi ka mag-worry sina, because kung genuine kag born again ka, hinali kung mapatay ikaw, ari, amo niyang solusyon. Banhawon ka man gapon sa Ginoo. Amen. Amen, gin, mga utol. So may rason gin nga magsigit ka magtutumiya sa Ginoo, kay genuine kita mo. Hallelujah.
Ti imagine na bala kung anong matabo kung hindi kaya genuine, wala ka kung hindi ka kaambit sa resurrection of the dead nga ginatawag. Praise God, ari ni siya. That's why siling siyang 18, diri ko matakop siling niya. And therefore, siling niya, encourage one another with this word. Encourage. Hallelujah. Ang word ni Lord, encourage one another. Kada isa sa atong. Kung may utod kayo nga nag-aluya, dumatras na siya. Ginlead ka ni Lord, ikaw ang tagang kabugaton sina. Katuwa kag-encourage siya. Amen. Isa nga maka-encourage siya, inisya. Okay? Inisya. I'm teaching about resurrection. Resurrection of the dead. Because hinali kung umatras ikaw o kung hindi ikaw genuine na sumuluro ni Kristo, kaluluoy ka. Kaluluoy ka, mga katuran. Nga aman. Kung hindi ka ma-include sa resurrection, sa pagkabanhaw, sa pagbalik ni Kristo, meaning hindi ka makadto sa langit, meaning makadto ka sa impyerno, so ano? Forever, mag-suffer ikaw. Hindi iya 100 years, 1,000 years lang, throughout eternity, mag-suffer ikaw. However, kung genuine ka nga anak ni Lord, just like subong, nga mo nang inapatihan ta, kag natindugan ta, aton ini, resurrection. Nga ginatawag, resurrection of the dead. Hallelujah. Thank you, Jesus. Naintindihan nyo? Kuha nyo mga utod? Praise God. Kuha nyo na. So, naintindihan nyo na kung doon mo ka-importante gali. Tanaw ko, ano nga ang butang ng resurrection of the dead? Fix. Importante siya gali. Importante siya mga katuran. Hallelujah. Kay tandaan tagid, suliton ko. Wala gid sing may nakabalo sa aton kung saan utakwaon sa Ginoo. Okay? O kung ang kamatayon bala, pwede kabalo sila. Amen? Pero hinali magin, kung magabot na siya, hallelujah, sigurado tayo. Amen? Nga aman, di arao, very clear. Kaya sila si Ibando, sigurado ka mo gidaw. Mga muhat bala, hindi na napagsapakun sila. Aha. Hindi tayo napagsapakun na. Amen. Sunda ang nantindihan kag ang conviction sa heart mo. Amen. Sundon tani. Alright, natindog ta. Last nga parts, Domingo na ito na nitaposon. Kag importante ni siya. Kag tahom ni siya nga part. And so, subong, matakop kita, aton idungog aton mga ulo, ibayaw aton mga kamot, magpasalamat kita sa Dios. Lord, salamat sa imo presensya. Salamat sa buhi, gamahanan nga pulong, naging buhian mo sa amon tunga, nga nagadulong sa amon, sing paglaom, pagtuo, subong man o Dios, kaisog. Hallelujah. Hindi kami dapat mag-worry, hindi kami dapat mahadlok. Because may assurance kami sa imo. Sigurado, Lord. Sigurado ikaw, nga ari sa amon. Kag Lord, ikaw ang pagkabanhaw, ikaw ang kabuhi. Kag Ginoo ang imo promesa. O Dios, ulihing ang mga adlaw, ikasugin man. Kundi kami kaabot sa imo balik sa kalibutan, sa sinang atsimpo, wala na kami. O Dios, pero ang imo promesa, hallelujah, ginapatihan namon. Ginoo, mabanhaw kami. Hallelujah. Kaya mag-upon kami sa imo. Tugtog sa wala sa katapusan. Hallelujah. Lord, biyaan namon ining kalibutan. Tumag ining kalibutan, temporaryo ini. Ang amon permanente nga lugar ara sa imo ginariya. O Diyos, i-bless mo ang imo kabataan, padayon. Tabuni sa imo dugo nga naula sa krus sa Kalbaryo. Kag Lord Jesus, salamat sa tanan. Ginatugyan namo ng kabugusan. Himaya kag lungog sa imo.
dako matamis na pangalan, pangalan ni Kristo Jesus at tanan magkasiling. Amen. Lord, thank you. Even for the word that we listen today, Lord. Thank you. I have the
Thank you, Lord, for the message of hope. Salamat, Father God, for the message of resurrection, Father God. Nag-remind sa amon, Father God, aside from the fact about life, Father God, after death, Father God, nag-remind sa amon ang imuminsahe sa mga aga, that whatever we go through, subong, Father God, sa amin niya kabuhi, may it not be not in favor sa amon, Father God, but everything, Father God, has a purpose, Father God. Kung ano man, Lord, mga ginagaya namin subong, kung ano man, Father God, mga trials na amon ginatupang, mga challenges in life, nag-remind sa amon, Father God, niya, imo yung natanangin disenyo, Father God, in our favor. Ang kalibutan, Father God, may not be, Father God, nag-aupot sa amon, Father God, nag-allow sa whatever ang amon gina-desire, Father God, but yung natanan, Father God, imo gin allow, Jesus, because you have a greater purpose sa amon niya life. Ang amon gina-again, there is mong, Father God, part sa imong mga plano para kami, Father God, i-align sa imo, Father God, nga purpose, and that is to bring us all, Father God, sa imo mga kingdom, Jesus. And subong aga, Father God, is a great reminder na ang kaayo, kag ang kabudlay, Father God, amon pasalamatan. Because bilang imo bata, imo kami, Father God, kita prepare para mangyaupo nimo sa imo mga dinarian sa langit, Father God. We are happy and we are grateful, Father God, because gintipan mo kami dere. Gipadalaan mo kami sa isang importante nga mensahe, Father God. Not a message of fear, Father God, but a message of hope, Father God. And we thank you, Lord, sa sina nga importante nga mensahe nga amon na nabato sa mga aga. And we continue to pray, Father God, for Pastor Ronnie Binyas, Father God. Ikaw gitong ka-bless sa iya. Ikaw gitong ka-buubo sa iyong pagpakamaayo sa iya, Father God. Ikaw padayon na magagamit sa iya, Father God, para makalabot sa amon ang amon yung mga mensahe. Kaya gina-pray mo lamang, Father God, na ikaw magamit sa amon yung mga extensive na mensahe sa amon pamilya, sa amon sa kapareho, Father God. That is a very important message, Father God. Hindi lang sa kabuhi, kundi sa kabuhi after, Father God, rin sa kalibutan. Salamat, Jesus, and we continue to praise, Father God, your name. We love you, Lord. In His name we pray. Amen.